bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ng inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader naging lulubgan sang ilang mga handom kag mga kalipay nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsod. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton kag makigbahin kita sa ila kalipay kag pag-antos nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Agad na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong na tagparamati. Sa karun nga adlaw, padayunod naton ang kasugpunsang sulat nga ginataga naton sang kabuhi diri sa atong panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagbigad, madamo na ang nangin pasyente ni Julian. Kag si Sonia, ang iya sekretarya, matahum ini, apang may banana, kag isa ka kuyapon. Isa ka beses na, ginataga ni Julian si Sonia sang bulong, gabasi makabulig sa banan niya, kag bagayo ini sa iya balatian. Apang, sa likod sina, may plano gali si Julian kay Sonia. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpun sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Julian, malain nga balita. Si Willie, ara sa salug, kag nagabura ang baba niya. Kag nagakiliwi ang lawas niya sa sobra kasakit. Ginabot naman siya siguro sang kuyap niya. Amo gali. Ano pa gid ang balita? Si Miss Martinez, atong may sakit sa likod bala? Patay naman siya. Nasapuan siya nga wala na sang kabuhi ang lawas niya. Kag nagalulubid man sa kasakit ang nabatsyagan niya. Naambugali. Baw kanugon. Under observation ko pa to siya. Wala na kita mahimo kung hastan lang dirang iya kabuhi. Kaduan ko ito. Si Willie? Ginabot naman siya sang kuyap niya. Kag nagalubid siya. Kag nagakiwi ang baba niya. Kag pati ang lawas niya nagakiwi man. Nag-unta siya sa paglubid. Patay na siya.
Patay na si Willie Julian. Kag wala siya mag-ayo sa bulong nga ginhatag mo sa iya. Ambugali. Ang maayo sini. Mabakasyon na kita. Para nga makapalayo kita sa lugar ng ini. Mailup kita. Una, nga kitang hatagan sang assignment sining kaso ni Dr. Julian. Amo matuod. Kilala kong doktor nga ina. Maayo siya nga doktor. Apang ang isa niya kapasyente napatay. Gani subong siyang ginausisa. Husto ka, sir. Isa ka kuya po niya lalaki ang napatay. Kagsuno kay Dr. Julian, ang may sala, among chemist, nga nagbutang sang hilo sa bulong sang kuya po niya ini. Gani napatay ini. Kinahanglan niya kutkuton ang bangkay sang kuya po. Agod niya mahibalan nga napatay ini, bangod sa bulong. Kag nagpangabay ang doktor, nga kutkuton ang bangkay ni Willie. Agod ba patod nga ang chemist, among nagbutang sang bulong, nga ginatawag strychnine. Ote, may resulta na ina? Ginausisa po subong ang bangkay, sir. Mahibalaan nato ng resulta sa indi madugay. May nagapanuktok. May nagapanuktok sa motel na ginadayon na natin, Julian. Sunod lang. Oh! Bah! Duha ka pulis? Babae kag lalaki? Anong sir? Bot silingon sini? May ngadlaw, sir. Ako si Pulis Silina. Kag siya, si Pulis Potoy. Doktor Julian, arestado ka. Julian? Arestado ako? Sa anong masala? Akusado ka sang chemist. Nga ginpasibangdan mo nga nagbutang sang hilo sa bulong sang isa ka kuyapon nga napatay ini. Ano? Ano ka? Ako ang nagpahibalo parte sa krimen? Kag pagkatapos, ako pakaroon ang dakpon? Magupod ka na lang sa amon, doktor. Apang sa wala pa, pusasan ko ana ikaw. Ariston. Ano naman pa lang natabo? Napriso si Julian. Ano? Napriso siya. Kay ginpasibangda niya ang isa ka-chemist nga among naghidlo sa isa ka-tawo nga napatay. Apag hindi ka ni matuod, ginakusan siya. Kag subong siya ang napriso. Amo gali. Apang nga nakabuhat siya sang amo sina? Wala ako makahibalo. Oh Diyos ko. Siya mismo ang nagguba sang iya palaabuton. May kilala ako nga politiko. Basi kung makabulig siya, agud nga makagawa dayon sa prisuan si Julian. Napriso gid ang akon anak tungod sa pagpasibangaw niya sa isa ka chemist nga among nagbutang sa hilo nga gininom sang isa ka pasyente, gani napatay gid ini.
sa pagpadayon ko pagid. Oh, salamat anak. Nakagwa ka na sa prisuhan. Hilway ka na. Kajutay mo lang sa akusasyon na pasaka batok sa ako na ya. Second degree murder. Bisan pa. Isa ikaw ka doktor. Kang hindi malintan sa mga tao. Nga ikaw, isa ka ex-convict. Kani maghalong ka lang sa maayo anak ha. Oh, nay. Mahalong ako. Napamatud-an ko nga ang strychnine isa ka tumalagsahon nga bulong nga tama ka powerful nga sari isang hilo kag hindi ba detect nga isa ini ka tumalagsahon nga hilo. Baka pila ko ini ka bisis nga gingamit sa akong pasyente kag tanan sila nagkalapatay nga ang findings amo nga napatay ini sila sa isa ka malain nga balatian kag hindi ini sa kalalangan sang hilo. Amo ina ang rason naging gamit ko ang kasangkapan agud nga makakamol sang madamong nga kwarta kag mahatagan sang libog ang mga pulis. Mapakonsulta ako sa imo. Ano ang imo ipakonsulta sa akon, miss? Ining akon, Kuya Dok, oh. Kadamo abis ang blackheads, eh. Oho, kalaw ay gitulukon sang akon, Kuya. Ay, amo matuod. Kanugon sang Kuya mo nga ina. Natubuan sa mga madamo nga blackheads. Pero mahapos lang inadulaon. Hatagan ko ikaw sang bulong. Magulat ka lang sa makadali, ha? Oh, Ari. Amo ining bulong nga makapayo sa imo mga blackheads ngayon, ha? Isa ini ka serum nga nasulod sa jutay nga botelya. Ibutang mo ang serum nga ini sa imo blackheads. Kag mapanas ang malaway nga mga pinalian sang imo nga panit. Oh, matuo doktor. Ay, salamat gid dok ha. Dali pay gid ako sini dok. Ah, kag dali pay man ako nga makabulig sa imo miss. Maita. Amoy na ngalan ko dok. Good luck Maita. Tangan ka na sang serum ang malaway nga bitog-bitog nga nagtubo sa akon, Kuya. Do sa mga bunghang balhas lang ini. Pero kalaway gidya tulukon. Ah, ano nang bulong? Butangan ko na sang bulong ang akon nga Kuya. Ah. Kagdason, matulog na ako. Matyag ko. Doon sa ginatuslok sang dagom ang akon, Kuya. Ergay, kasakit-kit kaayo. Ano ini? Ang sakit? Kanagalatay sa bilog ko nga lawas. Ergay, kasakit-git. Agay, doon sa hindi ko mapunggan ang akon lawas nga hindi maglulubid. Hindi! Tawso, patay ako sa kasakit!
Sa mga tinion nga ini, ginapananaw ko si Maita nga nagalulupit na sa kasakit nga iya na batyagan. Kag daw sa nabatsagan ko man ang kasakit. Ganamit. Ganamit pa matsagon. Samtang nagalulupin sa kasakit si Maita. Hasta nga mapatay siya. Ganamit. Ganamit sa nga ko nabatsagan. Nabatsagan ko ang kabulusgan sa nga akong ginapananaw nga kahimtangan sa nga akong pasyente nga nagalulubid sa kasakit. Sige pag-in. Dosa malapit na ang climax nga akong ginabatsyag. Mahayong aga, Dok. Oy, ikaw gali ng konsor? Oo, Dok. Madulong lang ako sang imo nga labada, ah. Ah, ay, ibutan lang to paliog sa kusina. Ah, Dok? Wala na gali diri imo sekretarya nga si Sonya? Ah, oo. Nagali na siya. Nagpauli na siya sa ila sa uma. Amo gali. Ah, ang imo bala nga pasyente, Dok? Si Miss Maita? Nasapuan na lang kuno nga patay sa iya kwarto. Oh. Ano? Si Maita? Patay na? Oo, may... Dok. Wala ka bala nagalahog ng konsor? Wala, ah. Wala ko yung nagalahog, Dok. Nagdulong ako sang Sabado sa akon suki sa mga labada ko man. Kagamoy ng ako na batian. Nasapuan na lang kuno nila nga patay na si Maita. Kag nagakiliwi gidang lawas sini sang tuman kasakit. Bay. Do hindi ako makapatis sini. Saan matabuy na? Kay maayo pa to siya gani sang ulihi kami nga nagkitaay. Amo man gani, Dok. Pero patay na siya kag makatilingala ini. Agad na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlap sa pagkakasala. Magabian sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton patuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton patuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines, patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio! Bombo!